Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa ka punong barangay, 7 ka mga barangay kagawad, gin-disqualify sang COMELEC bangod sang reklamo nga vote buying sa 2023 nga barangay kag SK elections. Sunod sa kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, ang among nga kaso dapat magaserbi nga paandam sa tanan, ilabi na sa nagahilapit nga piniliay nga seryoso ang COMELEC sa kampanya sini. Ang COMELEC 2nd Division ang nag-disqualify kay Marcelo Barangay Captain Arnulfo Siblag libod-libod kag sa 7 ka mga barangay kagawad nga sanday Eddie Gustaman Monterde, Joel Cabillas Roselio, Hernani Montaño Cabugwas, Jeremias Caballero Jotay, Elmore Taghoy Marcelo, Richard Garcia Jotay kag Priscilla Marcelo Pataho base sa nakapost sa page sang COMELEC. Sunod sa kay Ananoria, sarang maapil ang kaso. Ang reklamo ang gin-file sa Manila. Sunod sa kay Ananoria, naging basihan sang reklamo ang pag-distribute sang relief goods kag cash assistance sa mga respondents sa mga pumuluyo sang Marcelo. Sa desisyon sang 2nd Division sang COMELEC, may substantial evidence nga nakit-an angot sa vote buying. Magluwas sa disqualification case, may pending pa nga election offense nga kaso, rason nga wala si Ananoria nagpatpat pa. Sa karon, nagapabilin sa pwesto ang 8 kag hindi pa man final and executory ang amo nga desisyon. Mismo sa desisyon na patpat man kung ano ang matabo sa mabakante nga pwesto kasubong man ang succession. Madamo pa sang pending nga kaso sa talatapan sa COMELEC suno kay Ananoria kag ini ang una nga kaso nga naaktuhan angon sa reklamo sa vote buying. Hindi ko ka-comment sila kay I'm also investigating similar cases. Sila mo may pending pa sila? Yes, sa ako. The same mga person? Yes, with the same parties. Anong nga kaso yan? Election offense yan. Yung may silang yung filean, the yes, same people. among themselves na siya, so hindi ko ka-comment. Okay. So this will serve as a warning also nga the Yes, COMELEC is serious. the commission is very serious. In fact, gina-publish nila almost monthly mga cases nga decision na nila nga na-disqualified based sa vote buying. Pang last time to premature campaigning to subong tigay ginawa ng mga vote buying. Damo pa na actually.